Ngayong gabi, mga kauturan kay Kristo, yari nga itong mga tensyones para sa pagsaulog naton sang fiesta, sang pagdedikar, sang basilika, sang Lateran sa Roma. Para sa kalagdanday Nieves, Rafael, Rosario, kag Isidro, offered by Mario and Ninita Tahanlangit. Para sa kalagdanday Maximino, kag Ruelo, kag sa tanan niya mga kalag sa Purgatorio, offered by Mrs. Delia Mendote and family. Para sa kalag ni Nonito, kag sa tanan niya mga kalag sa Purgatorio, offered by Mrs. Ninita Galarpe and children. Para sa kalagdanday Gregorio Jr., Gregorio III, Joel Sr., Consejo, Laura Monserrat, kag Carlo Magno, kag sa tanan niya mga kalag sa Purgatorio, offered by Patria family. Para sa kalagdanday Jose Jr., Elisa, Julex, kag Janet, offered by Janeline Pison and family. Para sa kalag ni Belinda, kag Teodoro, offered by Natividad family. Para sa kalagdanday Nerio Sr., Edgardo, Joel, Lamberto Sr., Lilia, Lamberto Jr., Adonis, kag Nyole, offered by Linchin and family. Para sa kalagdanday Juanelma, kag January, offered by Violeta Salem. Para sa kalagdanday Stanislao, Gertrudes, kag Isabel, offered by Vivian, Britannia, and family. Para sa kalagdanday Jeffrey, Dolores, kag Wenceslao, offered by Kapauan family. Para sa kalag ni Princess Ayesha, offered by Tauro and Biguna family. Para sa kalagdanday Stanislao, kag Gertrudes, offered by Ramon Pison. Thanksgiving is offered by Mrs. Mila Robledo on her birthday. Thanksgiving is offered by Donde Walde Jr. on his birthday, last November 7, offered by Mama and Papa. Thanksgiving is offered by Karil June Sulis on his 25th birthday, on November 13, offered by Mr. and Mrs. Julia Sulis. Safe Travel of John Arnold Bilisinia, offered by Bilisinia family. Thanksgiving for the gift of life for Anne Christine Valencia, offered by Valencia family. Thanksgiving is offered by Wena Cervantes on her birthday last November 6. Thanksgiving is offered by Romel Clarido from Talanas family. Thanksgiving offered by Elvis Ramos for his birthday tomorrow. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Nelson Kapauan and family. Kag ang ato ni mga sponsors, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Mrs. Evelina Salem and family, Mrs. Prose Mendote and family, Mr. and Mrs. Roger Amagin and family, Mr. and Mrs. Josette Ricablanca and family, Mr. and Mrs. Rosana Osares and family, Mr. and Mrs. Fernando Valencia and family, kag Mr. and Mrs. Jolie
Lacrete, and family. Ginasulog naton subong ang patungod sang basilika sang Letran sa Roma. Ining simbahan sang San Juan de Letran ginakabig nga iloy sang tanan nga mga simbahan sang ini ang simbahan sang Santo Papa. Gani ginadumdum naton karon ang aton kaangtanan sa Santo Papa, ang tagahalili ni San Pedro bilang tanda sang aton pangiusa bilang mga tumuluo ni Kristo. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palig magtindog ang tanan. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay ara sa inyo. Kayaraman sa imo. Mga utod, kilalahon nato ang aton mga sala. Agod na mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Samtang nagaupod kita sa bukos ng Santa Iglesia Katolika sa pagselebrar, sa pagdidikar, sang Basilika, sang Lateran sa Roma. Ang iloy sang tanan nga mga simbahan. Sing may mahinulsulon nga tagipusoon tanan kita nagasiling
Nagakonpisar ko sa Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kag sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles ka mga santos. Kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan, kag sa napatawad ng aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
mga buyo kita. O Diyos nga mo namay, imo patindog para sa imo kaugalingon ng isa kawalay katapusan nga templo, nga nahimo sa mga bato nga buhi, kag pinili. Padamoa sa imo simbahan ng mga bugay sang Espiritu Santo, agod ang imo matinuohon nga banwa, magpangabudlay sa malay untat, sa pagpatindog sang langit noon nga Jerusalem. Ginapangayo namin sa imo, pagi kay Kristo imo anak kagamon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Balasahon gikan sa libro ni Ezekiel nga propeta. Gindala ako liwat sa alagyan pakadto sa templo. May tubig nga nagatubod halin sa idalom sang alagyan kag nagailig pakadto sa sidlangan sa diin ang templo nagaatubang. Nagailig ini pa idalom gikan sa idalom sang nabagatnan nga bahin sang templo, nga nagaagi sa nabagatnan nga kilid sang altar. Dayon gindala ko sang tawo sa nagwa nga bahin sang templo, paagi sa naminhan nga puwerta, kag gindala niya ako pagwa pakadto sa puwerta, nga nagatubang sa sidlangan. Ang isa kadyutay nga tuburan, nagailig pakadto sa gwa, sa nabagatnan nga bahin sang puwerta. Nagsiling siya sa akon, ini nga tubig nagailig sa duta, pakadto sa sidlangan, padulong sa kapatagan sang Jordan, kag pakadto sa patay nga dagat. Kung nag-ilig ini pakadto sa patay nga dagat, nagapatabang ini sang tubig, bisan diin mag-ilig ini nga tuburan, yara ang tanan ng mga sapat kag mga isda. Ang tuburan magapatabang sang tubig sa patay nga dagat, kag sa bisan diin ini nagailig, nagadala ini sing kabuhi. Sa tagsa kapangpang sang sapa, ang tanan nga sahi sang kahoy magatubo. Kagamo ini ang pagakuhaan sang pagkaon. Ang ilang mga daon hindi malaya, kag hindi maguntat sa pagpamunga. Magpamunga sila kada bulan, kay ginatubigan sila paagi sa tuburan nga nagailig halin sa templo. Ang mga kahoy, pagakuhaan sang kalanon, kag ang ilang mga dahon, pagagamiton subong mga bulong. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Diyos. May isa kasuba nga nagadala sing kalipay sa syudad sang Dios, sa balaan nga balay sang labing mataas. May isa kasuba nga nagadala sing kalipay sa syudad sang Dios, sa balaan niya balay sang labing mataas. Ang Dios amo ang atong dalangpan kag kusog, handa sa gihapon sa pagbulig sa tion sang kagamo. Gani hindi kita magkahadlok, bisan pat payugon ang duta, kag ang mga bukid magkalatumba pakadto sa kadadalman sang dagat. May isa kasuba nga nagadala sing kalipay sa syudad sang Dios, sa balaan niya balay sang labing mataas. May isa kasuba nga nagadala sing kalipay sa syudad sang Dios, sa balaan nga balay sang labing mataas. Ang Dios nagapuyo sa sini nga syudad, kag indi gid ini maguba, sa kaagahon magaabot siya sa pagbulig sini. May isa kasuba nga nagadala sing kalipay sa syudad sang Dios, sa balaan niya balay sang labing mataas. Ang Ginoo nga makagagahom kaupod naton,
Ang Dios ni Jacob aton dalangpan, kari tanawa kung ano ang nahimo sang Ginoo. Tanawa kung daw ano kamakatilingala ang mga butang nga iya nahimo sa duta. Maisa ka suba nga nagadala sing kalipay sa syudad sang Dios, sa balaan niya balay sang labing mataas. Balasahon gikan sa nauna nga sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga utod, kamo balayman sang Dios tungod sang bugay nga ginhatag sang Dios sa akon. Ginpasad ko ang sadsaran subong sang pag-obra sang isa ka sampaton nga panday kag dason iban ang magapadayon sa pag-obra sini. Pero ang tagsa ka tao dapat maghalong sa iya pagbalay sa ibabaw sini. Kay ang Dios nagapahamtang na kay Jesucristo nga amugid lang ang sadsaran kag wala na sing iban nga sadsaran nga sarang pa mapasad. Nahibaluan gid ninyo nga kamo templo sang Dios kag ang Espiritu sang Dios nagapuyo sa inyo. Gani ang bisan sino nga magalaglag sang templo sang Dios, ang Dios magalaglag sa iya. Kay ang templo sang Dios balaan, kag kamo mismo ang iya templo. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palig magtindog ang tanan. Ginpili ko ini nga templo siling sang Ginoo, subong sang isa ka duog sa diya ko pagasimbahon sa wala sing katapusan. Ang Ginoo'y ara sa inyo. Nagyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Juan. Di Maria sa imo, O Ginoo. Nagilapit na ang piyesta sang Pasko sa mga Hudeyo. Gani sa Jesus na Jerusalem. May nakita siya nga mga tao dito sa templo nga nagabaligya sang baka, karnero, kag mga salampati, kag mga manugbayluman sang kwarta nga yara sa ila mga lamesa. Nagimot sa Jesus ang inughanot nga lubid, kag iya ginpanabog ang tanan nga mga sapat pagwa sa templo, ang mga karnero, kag mga baka. Ginpamaliskad niya ang mga lamesa sa mga manugbaylo sang kwarta. Kag ginwasag niya ang ilang mga kwarta. Kag gimanduan niya ang mga manugbaligya sang salampati. Kuhaan ninyo ina diri. Hindi ninyo paghimuang nga balaligyaan ang balay sang ako namay. Nadumduman sa iya magintuton-an ang kasulatan nga nagasiling. Ang akon kabalaka sa iyong balay o Diyos, nagadabdab sa sulod nakon subong sang kalayo. Ang mga pangulo sa mga Hudeyo nagpamangkot sa iya. Ano ba lang ang milagro ang imo mahimo sa pagpakita sa amon nga may katarungan ka sa paghimo sini? Sa Jesus nagsabat, gubaan ninyo ining templo sang Dios,
Kasasulod sang 3 ka adlaw, patindugon ko iniliwat. Namangkot sila sa iya. Ini nga templo gipatindog sa sulod sang 46 ka tuig. Kag patindugon mo bala sa sulod lang sang 3 ka adlaw. Pero ang templo nga ginsiling ni Jesus among iyalawas. Gani sang nabanhaw siya, nadumduman sa iya magintuton-an nga ginhambal niya ini. Kanagtuo sila sa kasulatan kag sa mga pulong nga ginhambal ni Jesus. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdaya sa imo, Ginoong Hesukristo. Hinigog mga utod, sa nasaling nakaina sa aton introduction, karon nga adlaw, aton ginasaulog in anticipation sang piyesta sa buwas nga adlaw, nga amo ang piyesta sa pagdedikar sang Basilika sang Litran. Nga ginakabig amo ini ang cathedral o kunang seat nga simbahan sang Santo Papa. Subot silingon, kung imagine ninyo, laini siya sa iya ginaisaran. Ang Santo Papa nag-aistar sa malapit sa St. Peter's Basilica. Pero ang iniyang katedral, o kung ini nga Basilica, medyo layo-layo panigawa sa St. Peter's Basilica. Kaga, during the time nga na nag-eskwela kami dito sa Roma, from time to time, ginabisitahan namon ini nga Basilica. No? Katahom sa iyang nga sulod. No? Of course, no, Basilica, buot silingon madako. No? Dugangan pa nga dako man ang iyang pasado po ng ang daw plaza sa Atubang. Tamaan ka-imposing. Iloy, o kung pinaka-iloy nga simbahan, sang tanang nga simbahan, sa bugos nga kalibutan. Sa Ebanghelyo nga ato nabatian, ginsaysay sa aton kung paano nga ginlimpyuhan, gintinluan ni Jesus ang templo. So maghambak kita templo, may duha ka tukod sang templo o kung makabig naton 3 gani. Ang nagpamuno gid nga magtukod sang templo amo si Solomon. Kung tani si David nga iya amay nagplano nga siya ang mapatindog. Pero tungod kay siya isa ka hangaway, buot silingon nabulit sang dugo ang iya mga kamot, no? Di siling san Dios, hindi ikaw ang mga patindog, kundi ang imo anak. No? So gintukod ang unang nga templo, the first temple, sang tiyempo ni Solomon, nga during this time, taman ka peaceful ang Kingdom of Israel. Wala pa matunga ang Israel kag ang Huda. Isa pa ka unified kingdom. Sa ulihi, nalutos ang mga Israelinhon sa mga taga-Babylonia, ginguba ang templo. Sang year 587. Kag sang year 537, sang ginpapauli sa liliwat, sang hari sang Persia, nga amo si Ciro, ginsugdan liwat ang pagpasad sang templo sang tiyempo ni Zerubbabel. Kag ang ini nga templo sang tiyempo nga si Herod o si Herodes ang hari, gin-extend niya. Apang ini nga templo sang year 70 naguba, nasunog, ginsunog sa mga Romanhon. Di na ning templo subong, wala na. Ang nagatindog sa ibabaw sang templo tungod kay ang Romanhon sa ulihin na lutos sa mga Muslim,
ang nagatindog sa ibabaw sang guba o kung sa pundasyon sang templo, amo ang moske sa mga Muslim. No? Amo ng sitwasyon subong pumagkadto ka dito sa Holy Land. Hinigugma nga mga utod, no? Templo, simbahan, buot silingon lugar sa diin kita nagadayaw kag nagapangamuyo sa Dios. Siling sa balasahon, ang Dios nagaistar sa templo. Kag hindi lamang sa templo, siling sa ikaduha nga balasahon, kita man ang aton lawas, templo sang Espiritu Santo. Tinigog mga utod, ano ang kabilinggan niya sini? Di ba kadto kita anay una sa physical nga simbahan o kon palangamuyuan. Kaya mo ini ang amat-amat kinadula sa aton consciousness bilang mga tumuluo, bilang mga Katoliko. No? Basta unang mga babae kung magsulod sa simbahan, nagamanto pa na, hindi pala, no? Siguro iban sa inyo nakaabot pa na, nagamanto, no? Laba pa ang bayo, no? Nga ginabutangan sang manto, agod nga hindi kasagay ka panglantaw-lantaw sa kilid mo, no? Ang imo nga focus, amo lang ang mahal nga Diyos, ang altar, no? Ang sentro. So ginalipdan ang imo nga kilid, amo lang purpose man sang manto sang mga madre. Agod nga hindi sila sagay ka mga slingas, no? Di sa aton nga panahon subong wala na, no? Ti ano pagid, no? Ti dugangan pa, baw, ti bisag simbahan kung kaisa mo na nga may ginapasunod o kung ginapatuman nga dress codes. Kaya ang iba niya, ti wala na sa kinalain ang mall kag ang beach kag ang simbahan, no? Iba na namian sila sang shorts, no? Ti sino man abin di mag timtar sina nga magtulok kung magamo sina, no? So anong pangagda diri sa aton, no? Una, tahaon kag dispituhon naton ang lugar sa diin gindidikar naton para sa mahal nga Dios. Kaya muna ang lugar sa diin ginubra naton nga sagrado, hindi naton pag-desecrate paagi sa aton nga ginahimo nga hindi amo. No? Sa ato pamisti, o kung sa ato nga paginawi sa sulod sang simbahan. No? Di kay kung kaisa, kung wala pa gani ang misa, di amo na, no, kung kaisa, nagamarites pa kita. No? So damo, pangamang istorya nga itong nahuman, antes magsugod ang misa. No? Di tani, no, apaagda sa aton, ang balay sang Dios, balay palangamuyuan. So gani, dapat nato respetuhon. Amuman sa ikaduha nga meaning, ang aton lawas templo sa Espiritu Santo. So gani, dapat aton constant nga pagpaninlo sa aton kaugalingon, pagi sa paghinulso sa aton mga sala, kag subong man ang pagtinguha nga hindi kita madagtaan sang sala. Pagi sa aton nga mga ginabungat nga pulong o kon ginahimo. Kaya aton lawas, templo sa Espiritu Santo. Di kay templo sa Espiritu Santo, busilingon, respetuhon taman ang aton isig katawo. No? Tamo na gani ang physical violence, hindi dapat tani. No? Tamo na kung mga nanay kamo kag tatay, hindi nyo hala kabakol ang inyong nga bata, no? Bisan sa lawayon pa. No? Kaya ito kung ginabakol mo na, subot silingon ginabakol mo, ginaguba mo ang lawas nga amo ang templo sang Dios. No? Tinigog mga utod, no? Dedication of the Basilica of St. John Lateran. Subot silingon ang paagda sa aton nga ididikar naton ang aton man nga lawas para gid lamang sa mahal nga Dios nga manginputli kag himpit. Kabay pa. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan.
Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ako kay Jesucristo, iya anak nga bugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Virgen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginlansang sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikato kaadlaw na banhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit na nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito makari pasyaliwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala si katapusan. Amen. Mga muyo kita mga utod sa Amay para sa simbahan, sang iya anak, gaging tubos, paagi sa hamili, nga dugo. Kabay pang hatagan kita sing kusog kagabakod, agud mangintampad kita sa aton pagtuluuhan. Ang aton nga isabat, Ginoo, pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang banwa sang Dios magpanakayon sa bag-o nga milenyo nga puno sing paglaom kag may pagsalig sa Dios nga padayon nga nagaupod sa ila. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga bendisyonan sang Ginoo si Pope Leo XIV. Agud magpadayon siya bilang sentro kag haligi sang amon paghiliusa sa pagtuo kag paghigugma. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang tanan nga manugbantay sang banwa sang Dios mangintampad kay Ginoong Hesus kag mangin masaligan nga mga manug-alagad sang mga tawo. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang tanan nga mga tumuluo maghalad sang himpit kag espiritual nga pagsimba sa Ginoo paagi sang ila pagpamatuod sa ebanghelyo sa ila pamilya kag katilingban. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Kabay pa nga ang mga tumuluo sa Pilipinas mangin simbahan nga nahamutan sang Dios paagi sa pagpangamuyo, pagpangabuhi nga simple lang, kag pagbulig sa mga kubos, kag mga nahalitan sa mga kalamidad. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Sa hipos aton man ipangamuyo ang aton pungsod nga naging nahalitan sa nakalain-lain na kalamidad, linog, sunog, kag bagyo. Labi ng gini pangamuyo nato nakabay pa ng Diyos sa iya kusog kagahom magpaiway sang tuman nga halit nga dala sa nagapasulod nga bagyo sa aton pungsod. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ginoo nga amon Dios, himua kami nga imutampad nga katawhan kag magpuyo ka permi sa amon. Buligi kami nga makabangon ka makaalagad sa imo nga hilway kag may kalipay. Ginapangayo namin ini sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang aton kabuhi sa Diyos katagtugan, pag aton
Magpangamuyo kamo mga utod, agod ang akon kaginong nga sakripisyo, mahamutan untas ang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Diyos sa mga kamot, sa karayang kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapaslanan, kaysa bugas niya nga Santa Iglesia. O Dios, nga mo namay, ikaw nagapanghikot kamay gahom sa iyong balaan nga mga sakramento. Itugot nga ang amon pagalagad, mangintakos sining mga dulot, ginapangayo namin sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Nabayang na lamon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagamay gid. Takos kagangay gid. Ikaw kagaposlanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga amay gamhanan kag walay katapusan nga Dios. Tungod sa imo kaalwan, buot mo nga magpuyo sa mga balay palangamuyuan. Agud nga paagi sa dayon nga pagbulig sa imo grasya. Mahimo kami nga templo sa Espiritu Santo nga magasilak paagi sa among santos nga pagkabuhi. Sa imo dayon nga pagbulig o Ginoo, imo man ginapasantos ang bugos nga Santa Iglesia nga ginapatimaan sa mga simbahan nga makita. Agud nga subong sang iloy nga malipayon tungod sa kadamuon sang iya mga anak. Mapahamtang siya dira sa langit ang iyong mahimayaon nga ginharian. Gani po sa tanan nga mga angeles ka mga santos, nagadayaw kami sa imo sing walay untat nga nagasiling. Santo, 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 ang Ginoong Diyos sa mga iyasito. Puno ang langit kadamputan, sa iyong himaya. Hosana, Hosana, sa Sayamon ang nararari sa mga sangkito. Hosana, Hosana, Sa kahitaas Santos ikaw nga tuod o Ginoo kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani ipadala ang iyong espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. So wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sa kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya inigin panagtag sa iyang magintuton-an nga nagasiling, magkuha kamutanan kag magkaon sini. Kay niya mong akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ng panihapon, iya ginkuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kag iya iniging palibot sa iya magintuton ang nga nagasiling.
Magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kainiya mo ang kalis ang akong dugo. Ang dugo sang bag-o kag walay katapusan na kasubtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kristo na Gani o amay, amon ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi, kagining kalis sang kaluwasan. Sa pagsaunog namon sang handumanan sang pagkamatay, kapakabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas, kagdugo ni Kristo. O Ginoo, dumduma ang imo simbahan nga nalapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa pagigugma pod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medefil, kasatanan nga makaparian. Dumduma ang mga sakop sa among katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong may himayaon nga nawang. Kaluoy man kami, ngayon na karon nagatambong, ago maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw, ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria, Birhen Ilois ng Diyos, upod kay San Jose ng Ayabana, upod sa mga apostoles, kay sa tanan nga mga santos sa nagpahamuot sa imo, pagi sa imo anak, nga sa Hesu Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos, sa may nga makagahom, sa kaisan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kaging sugo sa ato manluluwas, mga muyo kita puno sa pagsalig, suno sa iging tudlo sa aton.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatay kami si pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Pagpaligo na kami sa tanan nga mga palalingban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amon ginalaungan na magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo, ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtandang amon mga sala kuning pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, iragi hapon sa iyong tanan. Kag man sa Mga imo. utod si may kalipay, maghatagay kamo sang pagidait. Peace be with you. Mga utod, iyari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dula ko takos nga mangsulod ka sa akon pulian, ang pangimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon kit nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia. Akang kun indiki
Ari ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot niya sa imo mahamulan. Manuluwas sa akon kalan. Palyag magtindog ang tanan. Mga muyok kita. O Diyos nga mo namay, imo ginahimo sa dutang simbahan subong tanda sa langiton nga Jerusalem. Pagi sa pag-ambit sa sininga pagkalawat, himo kami nga mga templo sang imo grasya, agod nga makasulod kami sa imo mahimayaon nga puloy-an. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga among Ginoo. Palag maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Ari ang schedule sa mga likoton naton para sa palabuton niya kapistahan sa ngaton niya parokya, Esposal of Our Lady Parish sa Mandariao. Sa November 16, magasugod ang Parish Fiesta Opening Salvo. So mayara sa simultaneous nga two-way procession of the images of Saint Joseph and the Blessed Virgin Mary ina alas 3 sa hapon. So magasugod dito sa aton niya parokya. So ang assembly time sini alas 2 sa hapon. Kag sa alas 4 sa hapon, arrival and halad sa balaan niya mag-asawa and prayer of consecration in front of the church. Kag pagkatapos na pagasundan sa alas 5 sa hapon nga solemn pontifical mass for the opening salvo of the fiesta celebration
nga iga-officiate mismo sa aton nga Arsobispo Midifil Billones. Kag sa November 17, magasugod na ang aton nga nominaryo. Ang schedule naton diri sa aton nga Barangay Chapel sa November 19, alas 5 sa hapon. Ang schedule sa aton nga nominaryo nga misa. Instead, nga dito ginahiwat sa aton nga parokya, subong nga tuig ini ginahiwat sa tagsa ka barangay. So gani sa luwat, ato nga schedule sa November 19, alas 5 sa hapon. So gani tanan ginaagdagid sa pag-upod sa aton nga novena mass diri sa aton Barangay Chapel. Kag sa November 23, so ini naman ang Solemnity of Christ the King. So before sina diri sa aton chapel, mera magkitaya sang aton nga Santos nga misa para sa Christ the King, anticipated mass ina. So dito sa ating parokya, meron sang Eucharistic procession and benediction alas 3 hapon dito sa ating parokya. Kag sa November 25, Bisperas, Solemnity of the Anniversary of Dedication of the Church of Mandurriao. So mayara sang Solemn Pontifical Mass para sa anniversary sang dedication sang aton niya church and altar alas 5 sa hapon. So ini iga-officiate sang aton niya Obispo Emeritus Jose Romeo Lasso. Kag sa November 26, ini ang Fiesta Day, mera sang Solemnity of the Esposal of Our Lady to Saint Joseph. So alas 5:30 sa kaagahon, Fiesta Mass, iniligay nun. Alas 7 sa aga, Solemn Procession. Alas 9, Solemn Pontifical Mass, nga i-officiate sang Bishop sang Bacolod, Diocese of Bacolod, si Bishop Patricio Buson. Kag alas 11 sa aga, mera sang Bunyag. Kag sa hapon, alas 5:30, Fiesta Mass sa English. So ini ang mga schedule sa aton nga palabuton nga kapistahan dito sa aton nga parokya. So ganing tanan ginaagdagid sa pagbahin sa selebrasyon sa aton parokya. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo ay ara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Magduko kamo ka magpangamuyo sang bendisyon sang Dios. O Ginoo pini kag bendisyon niya yung ubanwa. Ihatag sa ila ang ikaayo sang lawas sa sang kalag. Ang himpit kapag higugma sa isa isa, kag himua nga sila mangin matutong permi sa imo. Ginapangayo namin sa imo pagi kay Kristo nga among Ginoo. Amen. Kag bendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod sa may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad ng Santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa tanan. May gabi man, Father.